Mangunguma nga natrap sa baha sa banwa sang San Enrique, Iloilo, ginrescue sang iya mismo hinuptanan nga karabaw. Si John Sala nakatutok. Daw kaugalingon nga bata sang mangunguma nga si Tatay William ang iya sinihinuptanan nga karabaw nga si Laila. Adlaw-adlaw ining kaupod sini sa pagpanguma nagatagiti man ang init sang adlaw uko nagaulan-ulan. Pasado ulit sa kagabi gintakos ang pag-abyanay sang duha. Gulpyada nga nagtaas ang tubig sa suba sa sitio Paho, Barangay Hines Nuevo, San Enrique. Bangod sa wala untat kapag bubo sang mamunog nga ulan. Bangod sa pagkabalaka kay Laila, si Tatay William ginhigot iniupod ang duwa pagid ka mga karabaw sa puno sang kahoy malapit sa suba. Apang madasig ang pagtaas ng tubig kaginanod si Laila. Ya karbaw ko ginlawigan ko lablaw. Ito nagi kuano ay doko kanoy tamak sulog. Nagsaka si Tatay William sa puno sang langka bangod padayon nga nagadalom ang tubig. Malapit 3 ka oras na ini nga naghulat nga ma-rescue apang wala gid ini maghuna-huna nga ang ginapinsar niya nga nalumos nga karabaw sini nga si Laila. Amo pa ang masalbar sa iya. Pagkita ka karbaw nagprapit na kon. Sa to padali do dem pa binit Tiya karbaw ko gakupo lakos karbaw ko gindaran ako des may binit Dugang pa ni Tatay William makapila ka beses na nga daw maanod sang tubig si Laila apang wala gid ini maghalin sa idalom sang puno tubtob nga makapanaog ini. Nagsakay si Tatay William kay Laila tubtob nga makalabot sa mataas kag hilway nga lugar. Tuman naman ang pagpasalamat sang pamilya ni Tatay William sa ila ginakabig, gingamit nga instrumento sang Ginoo agud masalbar ang ila padre di pamilya. Nga nakabalik siguro daw gid sanda nga nabatsyag na maya amo na nga mahambal kong pabayaan na to. No, hindi lang ko hindi maabit na itaw pa sa sigon guro sa kalawig do nanda nga imaway. No nabatyaga na mga guro nga mahambal paano tong ana nga yaagalo na abit. Suno sa Bureau of Fire Protection San Enrique gintinguan nila nga ma-rescue si Tatay William apang pag-abot nila sa lugar ginkakibot nila nga na-rescue na gali ini. So usual bala nga prepared kami nga para maka-rescue kami sa iya. Gali karabaw pa ang naka-rescue sa iya. Emosyonal naman si Tatay William sa mensahe sini kay Laila. Ilmiya day do ginkaloyan mako daw ya karbaw ko ay gid mangalin kana kon Kag daw ya karbaw ko daw nakaintindi nga hindi mako manote ko mapatay ko arot mabantay ko daw. Naanda na nga ang tawo ang nagaulikid kag nagasiguro nga hilway ang ilang mga hinuptanan sa tion sang emerhensya. Apang ang ginpakita ni Laila nga pag-ulikid kag pagpalangga kay Tatay William ang patimaan lang nga bisan sino ukon bisan sapat pa ang saranga manginbaganihan. Upod kay Cirilo Dinduque, John Sala, One Western Visayas.